Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ngayong hapon, sa itong mga palangga na mga tagpalamati, ang inyo naman kabus nga lagad si Tito Wilma po naman ninyo si siningapon tugtog teknala stress sa programa This is My Life. No? Sa diyan aton kamo pagalingawon sa siniman nga hapon of the nine naman kita open man ang atong sinipagpangamusta sa inyo dera. Ha? Kamusta lang sa inyo tanan sa kutob sang atong marabutan sang aton parda pangalagad sa sininga hapon magluwas diri sa Dakbanwasang Bacolod of course sa probinsya sang Negros Occidental bugos ni isa sang Negros sa mga kaiting naton nga mga kaislahanan di marastig isa sang panay sa apat man ka mga probinsya nga sa diin kita tanan subong padayon man nga nagapangatubang sa ning hindi natin makita nga kaaway pero sa nasiling na naton makahatag gid ako nga bulig sa aton man safety or aton man kaluwasan ang aton paghahalong paagi sa pagsunod sa mga health protocols nga masiling kamo baw nano na ang balanay panumdum sa among yes kay kami hindi gid kami magkatasa sa pagpahinumdum sa inyo sa mga dapat naton himuon ilabi na gid kung wala pa ikaw makapatusdok sang bakuna makapa-inject na amo na nga ginainggan niyo kung ginapangabay man naton kamo nga kinahanglan man sa bakuna na. Kag siyempre, ang paghalong mismo sa aton kaugalingon nga paggamit naton sa face mask, sa face shield, kung magawa ka mo sa inyo, tag sa kapanimalay, kag siyempre, ang pag-observe man sa distansya, ang social distancing, para nga wala problema. Na? Kung nakita mo yan nga daw medyo, nag-inikit-ikit sila kag daw kabudlay, ikaw bala distansya, ka makabalikid, ka makasiplap yan sila sa inyo, masunod naman lang natin lang, ha? Okay, kag ang alcohol, syempre, so paghugas, importante kid, na hindi kita magsalig na bakunahan na, kahit may chance gihapon nga, matapikan kita sinang makatalagam kag delikado nga sa isang virus, no? Inang isa ka variant sa COVID-19 ang Delta variant na. Kaya kinahanglan lang gid niya maghalong sa gihapon. Kag sa ito ng mga kauturan dira na medyo magsunod kita. Hindi kita anay magpasaway subong. Kay tanan kita nagabatsyag na sang kapuraot sang resulta. Tungod sa resulta dugang sining mabakog na klase ng variant sang COVID-19. Ha? Pahinumdum lang na naton kayo kung lang taon naton mamatik ito sa mga balita ang kaipin naton ng mga kaprobinsyahanan sa pihak sa Isla Sampanay amo na hindi kita gusto sina ang aton nang mabulig sa ila kundi aton mga pagpangamuyo kung may mga himata kitang ato dito i-remind man naton sila sa mga dapat himuon kag ang aton man ginahimo diri para nga magsuporta sila kag magsunod sa nga husto, maghimo sa mga husto nga mga bagay para man sa aton tanan kaayuhan. Okay? So, karon nga adlaw anong malingaw ni Tita We sa inyo, siyempre man, ang dalagan sa atong sinipanahon man dugay-dugay, kay ti ara na tropical depression Goryeo, ano siya maka-apekto bali sa aton. Bantayan natin ang development sina as of 11 nga weather bulletin sa aton sa Weather Bureau sa Pag-asa. Kag pagkatapos ang aton man sulak nga mabasa karon pagi sa aton man messenger. Yes, pagi sa aton sini messenger naging padala sang isa ka tagpalamati naton, no? Diri sa sidlangan nga bahin bang isidlangan na eastern part of Negros, ma ara sila subong ara man sa subong nagapamati. Tagaan man naton ina talupang talupangod as promised ni Tita Wet. So, syempre ang ato naman for your information sa sini nga hapon ang ito gani tawe is natungod sa isa ka amay sa isa bala ka amay nga diabetic may ukod na ng isa ka batiis daw nagaproblema siya kung paano niya masuportahan kag mabuhi ang niya pamilya o ang niya asawa ano mga na-experience gusto lang naton ina i-import or ipa-ambit sa inyo ang iya man sinikabudlayan kag ang budlay kag ang iya man pagsakripisyo ha
Kagbantayan man ang inyong mga tag sa zodiac sign para sa iton man tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Kag sa mga may entry ara na. Sa mga may entry sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod para sa iton top anniversary sa Action Radio Bacolod. Kanugan ni ang anibersaryo sa Bacolod kag ikapinagani ika-52 anyo. Ika-52 ka tuig nga anibersaryo sa Action Radio Bacolod. Sang una gani tawi man Agosto 17 tuig 2021. Okay? So sa mga may validated entry, bantay ka mo any moment within this program, This Is My Life, magabunot si Tita Wilma sa aton winner sa karon nga hapon. Sino ay han? Tuto ka mo sa inyong mga radyo, inyong mga cellphone. Make sure nga hindi not necessarily nga full volume kay mabungol ka man na, no? Na mabatian mo gid kun mag-ring kanya ka-on na ng imong cellphone kay basi kung ikaw ang maswerte nga mabunutan kag matawgan hinahanglan ng imo radyo nagatukar dira kag mabatian mo kung anong programa subong na amo na pagtawag sa imo di kung magsilinggan is the way congratulations si winner ka na sang 500 pesos na cash. Kaya paano ba mabaton? Yes, one day after. Kung magdaoy ka subong buwas mo mabaton, ipadala ina na paagi sa remittance center. Mabaton ni ka muna. Pagkadason nga adlaw. Sang message na claim your prize. Mga among sino, diba? Yes, amo lang nang himuon ninyo. Kinahanglan alert lang gid ka mo kay karon dugay-dugay mabunot na si Tita Weyes ang aton winner sang 500 pesos nga cash, ha? Relax lang. Okay, Tita Wilma, ang aton update sa dalagan sang panahon sa siniman nga hapon sa nasiling na naton, di ba? Ang tropical depression nga siguryo, may posibilidad nga magabaskog siya into tropical storm sa masunod nga 12 oras. Kaya subong tropical depression siya, mangin tropical storm siya sa masunod nga 12 oras. Pero pasalamat kita kay daw wala palatandaan nga may direkta siya nga epekto sa atong sinipungsod. Amo inaanhin pabutyag sang pag-asa. Na? Sa alas 11 ina nga weather bulletin naging pag-usang pag-asa, ang southwest monsoon nga ining siya bagat kung pwede ka lang makusi, no? Diba na? Amo ni siya ay nagadulot o nagahatag sang dugang nga puwersa. So, both silingon moderate or kasarangan kung tumabasko nga mga pag-ulan tungod sa habagat, ang experience dito sa bayan sa Ilocos Region, sa Cordillera Administration Region, kag pinaman kabayan sang western section kag central section, yes, Tito We, western kag central section sang kag ang southern Luzon. Sang parte sa Luzon ina siya. Kag pagkatapos wala sang tropical cyclone wind signal nga ginbatak ang aton Weather Bureau. Base man sa ila nga track forecast nga nagapakita nga gamay lang ang tsansa. So, pangamuyuon lang naton nga hindi lang kay tungod kabugat mga dansang ginalukdo naton nga epekto subong the suffer ang tanan tungod sa pandemic. Okay na ng ulan-ulan nga hindi lang kita mamatamaan, di ba? Ang hambal sa pag-asa, ang tropical depression ni si Goryo, posible magagwa siya o magwa dito siya, hindi na posible dito. Magagwa siya sa Philippine Area of Responsibility natin o konpar buwas sa aga webe. Kag si tropical depression Goryo nga nag-develop halin sa low pressure ni siya mo, no? Di ba? Low pressure area ni siya nga nangin tropical depression. Kag padayon man nga maka-apekto siya sa east-northeast northeastward. Okay. Ang hulad niya, direction niya is nasidlangan, nasidlangan sa masunod nga 12 oras. Amo na siya ang iya nga quantity west na ang iya direksyon. Kaya ginabana-bana siya ang sentro ni Goryo
ginabanabana nga ara sa 330 kilometro ani na nasidlangan sa bahin sa Itbayat, Batanes. Kag syempre may pagmadlos sang hangin sang tubtub 45 kilometro por hora malapit man sa sentro. Kag syempre epekto naman diri iya sa aton sa Western Visayas, when we say Western Visayas, dala na dirang aton probinsya sa Negros Occidental, kagang aton sini Dakbanwa sa Bacolod, di ba? Diri sa aton, syempre, mangyapon tungod sa habagat, nag-experience kita sa magalumon nga kalangitan, mga wisik-wisik, lapta-lapta nga pag-ulan, kay sa pilaman kabahin may mga pagpanag-uuman. May kasarangan, tugtog mabastog na dapya sang hangin, ang atong sini mabatyagan, halin sa nabagatnan, nakatundan, kag dala na lang tawi ang Negros Oriental kay bugos ng ito sang Negros, di makabatyag sina mo, di ba? Kag ang ato naman baybayon. Ang aton baybayon, ang taog kainala siya ti 14 sang aga, magahunas naman karon dugay-dugay. No? Alas 3:48 sang hapon, punas ng aton sinikadagatan diri sa iso sang Negros Cabus, Western Visayas. Si haring adlaw nagpakita kay alas 5:34 sang aga, kag magatunod naman siya karon alas 6:06 sang hapon. Ang ato naman temperatura 26 to 33 degrees Celsius. Pero sa 26 to 33 degrees Celsius sa siningat tion mapaangya diri sa Bacolod aton mabatyagan mapaang nga panahon 32 degrees Celsius. Paidalong na nato sa sur nga bahin sa Negros. Pero ang sa naibabaw nga bahin o sa norte, mas mainit-init paggid or mas mapaang paggid tungod ang ina mabatyagan sa siningit nga tion is 33 degrees Celsius. So, di ba tawe? Yes. So, kadto na kita sa pinaman katon ka mga naton ka mga updates, mga pila ka mga updates nga nagakatabo subong sa palibot naton ang mainit nga pandemic in COVID-19 kag pagkatapos ang pagbakunahay kag ang pag-abot man sa mga bakuna si subong daw mabatian naton sa iton mga updates man kung nagapamati ka mo sa Action Radio nga sa mga malls diri sa Bacolod, di ba may mga vaccination center ng duga daw naman ang gabat-amat naman Jutay unlike last week nga daw nagadinugok yan sige damo na ang nabakunahan pero sa mga wala dira especially mga senior citizen kinanglan hinay-hinay kang magdesisyon kita as early hindi naton paghilaton nga magbatsyag ang aton mga kautusan. So sa aton diri sa Pilipinas may na tawe may nag-abot ang donasyon sang gobyerno sa Estados Unidos nga 3,600,000 ka mga doses sang Moderna nga COVID-19 vaccine. Nag-abot ang mga bakuna nga ina sa kahapon, no? Nag-abot na kahapon alas 4 sang hapon sa Villamor Air Base sa May Pasay City. Tigin alaw ina sa atong presidente ni Presidente Rodrigo Duterte pag-abot gid sa nakargahan sining Moderna nga COVID-19 vaccine. Upod siyang presidente ang National Task Force Against COVID-19 o ng NTF, ang aton man ay ATF, no? Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, kag ang Embassy of the United States of America to the Philippines. Na sila ang nagsug-alaw sina. Bot silingon, amo na ining ikaduha nga shipment, no? Ikaduha nga shipment sa mga bakuna halin sa Amerika sa karon nga tuig 2021. Kay that was July, di ba? Sang nakligan nga bulan, nakabaton man kita dito sa Pilipinas sang masobra 3 ka milyon ka mga doses sang J&J, Johnson & Johnson, nga COVID-19 vaccine, alin sa gobyerno sa Estados Unidos. Pero may mag-aabot pagyid, may mag-aabot pagyid. Mga 22,726,660 ka mga doses ang bakuna sa bilog nga bulan
sang Agosto. So, tingnan may ara pag din na mag-aabot. Inaging pabutyag naman sa spokesperson nga si Harry Roque. Sa amo nga kadamuon, sa amo na nga kadamuon, may nag-abot nga 415,000 ka doses ang AstraZeneca kag kahapon man, di ba, may ara nga 3 milyon sa ka doses sa Moderna. Sa first week, sa iya sang August, may mag-aabot pa gid nga 1,000,000. First week is ini, di ba? No? 1,000,000 magluwas na nag-abot kapon. May ara pa nga maabot nga 1,000,000 nga Sinovac. Magluwas pa gid sa 813, 150 nga Pfizer COVID-19 vaccine kag 1,000,000. 1,170,000 ka AstraZeneca. Kag din pasalamatan man yan ni Roque and China. Bangod sa donasyon, ilang 1,000,000 nga doses ng Sinopharm. Yan. May ara man nga ginapaabot nga 2 ka milyon ka doses. Sa maabot nga ikaduhang semana sa karon nga bulan Agosto, 3 ka milyon sa ikatatlo nga semana sa third week. Kag may ara pag 2 ka milyon 400,000 sa last week of August. So, amo na subot silingon damo na kang bakuna nga available. Ang pagpangalagag sa sila paginaton ka mga kautunan ara man sa gihapon. Kay hindi ta man mapilit desisyon ina sang aton mga palangga man, ha? Sa kabuki hindi naton ina sila mapuwerta. Pero galing medyo mabulubudlayan sa pagwa. Kinsaron mo na nga hambal nila, kung hambal nila, tito ang imo na mga hinuring-huring mo naman na baton nga hindi kaya paulihin masiling sila nga kung wala kababakuna, hindi ka kasulod sa amo ni mabakal sa amo na mga hindi lang na hindi ka lang napag-unahan ng mga hitabo. But anyway, dugan pagid ng mga informasyon nga aton ma-share sa inyo sa karon nga hapon. Ang brigadis, lapit na lang klase nga daan. Lapit na lang klase. Lapit na lang nga daan magabukas ang klase, di ba? So, kahapon, formal na iyagin launch ang Brigada Eskwela, pero virtually. Kaya amo na nga ang trend subong, di ba? By virtual. Launch in ang Department of Education upon DepEd ang Brigada Eskwela pagi sa virtual kick-off nila nga ginpangunahan man dito iya sa Tagum City sa Davao del Norte sa DepEd Region 11. Kabalugan kita tuigan ini aktibidad sa mga eskulahan sa bugos sa pungsod Pilipinas kag sa tradisyon nagabuligay ginaya ang mga school personnel, nagahatag man bulig ang mga ginikanan, di ba? Kung wala sila sa may mahatag kung ano nga kinanglanon sa eskulan, ang ilang kabudlay para sa ilang kabataan, komunidad, mga stakeholders, sa pagpahino, pagpaminta, pagkaayo repair, sang pila ka mga guba-guba sa sulod sang bulot-bulot-puan o kung ining classroom, di ba? Ibanda, mga bangko nga daw nagapi ang piang na ginapangayo sa para magkungkong kabataan pa, hindi ba na malusot, kag kung disgrasya pa, di ba? Kag base naman sa DepEd Memorandum 048 series of 2021. Ang tradisyonal na ginahimo, hindi matabo. Inang tradisyonal nga ginahimo kada magbalik sa eskwela nga tumpok sa eskulan, paninlo, di ba? At tungod sa pangatubang natong subong nga pandemic and COVID-19. Pero ang mga activity magadepende ina sa quarantine qualification sa tagsa ka lugar. Kaya nasubong ganito June, July, August, di ba? August, dason bulan na, Setyembre 13, tuig 2021, magabukas na iya ang klase para sa ating mga estudyante. So, inaman ang mga updates nga ito nahatag sa inyo sa karon iya nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, 1:59 sa ato na mga kauturan dira sa mga nagakinang sa mga takong mga matakong sa mga preska nga bulak sa kung ano man nga mga okasyon. Ara ang aton si Johnny and Christine
sa This Is My Life. Liwat din na remind ko kamo, ha? Kinahanglan, alerto ito ang inyong mga cellphone, tunog ang inyo dara monitor, kay magsiling gani kong si Tita We nga mabunot kita sa aton winner para sa anniversary sa Action Radio Bacolod. Kinahanglan, alerto gina. Pero sa sinianay nga bahin, ha? Sa sini nga bahin, magabasa si Tita Wilma sa aton sulat mensahe halin sa aton sini halin sa aton tagpalamati naging padala sa aton personal sa messenger. Pamatian na to na iya sulat dugay-dugay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang ato letter sender, lalaki ini siya. Lalaki, kag taga-eastern part of Negros Occidental. Mag-isay na when we say eastern part, dira natapakad sa mga La Castillana, La Carlosa, Margis Padilla, Isabela, di mga dira nga mga part ara dan desa. Okay, ang iya sinimensay kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, tawag lang ako sa ngalan nga Dudong. Hindi nga akong tuod nga ngalan. Tita, amo ni ang akong problema. Natungod sa away namon permi, sang akong bayaw. Kag kung kisa, daw ginabuyayaw yapak ko. Hindi nami ang iya pamatasan ta. Ang bayaw ko, asawa sang magulang ko. Ang paktugin man si bayaw mo. Galing siya kay Angel. Angel. So, babae. Ikaw lalaki, Kag kun magkayo ang magulang ko sang amon balay, duga pangasig siya ta. Kag gusto ya, tanan nga kag gusto ya, tanan nga pangayuon nga ihatag sa iya sang akon magulang, bisan wala sang ikasarang. Kung kisabalata, pislian pa sa sudan. Ginahabuya kung hindi siya manamian ahay. Kalain gid sang iya batasan. Wala gid ko nanamian. Dili lang anay kutob ang akon. Sulat, madam, ugin nga salamat sa pagbasa. Mayong hapon lang, si Ari din ang budang mo, mayong hapon lang sa tagpalamati diri sa La Carlota. God bless. Gapangayo lang po dayon imo advice sa we. Salamat yet. Oo. Si Dudong, aton letter sender. Okay. Sa imo anay Dudong, sa inyo dara nga nagapamati mayong hapon, madamo gid nga salamat sa inyo pag-share sa nagkatabo sa inyo paginawi dira, ha? Sa inyo balay upon sa isa lang kamo ka lugar nga magpamilya nagailistar, nan amo ginambudlay kanami para sa mga ginikanan. Ano ka? Ngayong hapon da sa inyo salamat gid, no? Kanami pamatian, kag kanami batyagon nga ang bilog nga pamilya nagatililipon kag nagalapitay para sa ginikanan. Di ba mga ginikanan? Especially na ang mga lola kag lolo ng subong. Na let's say sila gid abdi ang nagpastag sini nga balay. Pagkatapos ay gusto na nila yung nga daan sang una. Magpangabuhi ang akong kabataan, gusto ko ara lang sila sa palibot ko kung makita ko ang ila mga kabataan, makita ko ang akong mga apo, makita kong ila paginawi, mga something amo na gusto nila ara nagainop danay, amo na yung isa sa mga sinaiya sa mga Pilipino na hindi ta na kasi madula nga kag may nadumduman lang kita kag sa inyo amo na nga akong pagtanaw kung nga nagtukaw ini nga problema ara lang kamo posible sa palibot man, ha?
wala ka di galing naghambal bala dudong kung ikaw may pangabuhi na o kung wala pa na kang magulang mo since may pangabuhi siya siyempre may asawa siya kag wala ka muna namian sang iya sini nga batasan na amugin na to tandaan mo lang ang tagsa-tagsa may mga kinaiya nga manamian kita may ara man kinaiya nga hindi ka manamian pero siya palangga sang imo utod love sang imo utod daw mo na bala ang hindi mo lang nanamian kaya makita sa mga mata mo kaya grasya na iya pagkaon na iya panungdumon lang bala nga sa karon nga panahon ginakulang ang tao sa pagkaon tungod sa COVID-19 yung pandemic na ginapangatubang naton tungod sa kapiuton sa karon sa pangabuhi wala mo na maduyagan kag ang pag-asta niya nga kung anong gusto niya hatag sa magulang mo, bisan hindi ka sarang magulang mo, bakit man na sa imo? Naintindihan ni Tito Wilma. Pero, ang akon lang baladong, baba mo ka na, ang akon lang baladong nakita nga, hindi mo man siguro dapat pag-problemahon kid, na? Kasi iya na pangabuhi isang magulang mo. Pwede ka maka-istorya sa magulang mo, kahambalan niya, iya asawa, kung parte sa pagkaon, kung parte sa sitwasyon nila sa pagpangabuhi, ya kung ano lang masarangan, amo lang na, hindi na magbinansan kung ano, paamo na bala, di ba? Yung mga amo sina, basta yan sa magulang mo, ang imo concern bilang utod. Tapos, ang pagkomento mo pag niya, nag-ubra ang magulang mo sa inyo balay, pangako siya, tapos isa, gapaningal siya. Abi mo, nakita ko, siguro palang kaayo ni Manong mo. Si Manang mo. Nakakanisin mo sundogon. Palang gagit siguro ni Manong mo, si Manang mo. Hindi ka na lang, pabayin na lang da siya. Pwede mo man lang na siya kung magpangatid da siya nga. Feeling mo, do binabuyayaw yan na feeling mo, do sobra naging napag-insulto. Ipos ka lang, ang pinakamaayo da para bala wala mo kung nadumduman mo ang share ni Tito Wilma the other Saturday or last Saturday pagin na para bala makalikaw sa gamo sa pagtok na anay kag among tunaan sa kagamo maghipos ka na lang maghipos ka pamatii lang ang iya ginahambal na kung nagainit siya nga nagapasingit siya pamatii lang pagkatapos pagkaya sa powers mo nga daw nagkanay-kanay siya. Palabtiki lang, pagi sa joke, or ano man lang man. Pwede tama lang na mahambal sa maayo. Hindi man tapos patamki, amo na. Pero with a smile bala, parang, pasinsang, sa'yo nga, amo na pa, kung pa nangyari action. There's something amo na bala dong, no? Ang aton lang gitsubong, hindi nahambal lang ginanisita, permi. Kaya kung pwede pa lang bala nga, maghihong kita sa tanan nga tiun, batyago na to na maging maayo lang ang bugos nga adlaw para sa atong tanan tungod sa nga atong subong ginapangatubang mga pagtilaw, mga problema, yes, kag ang kabudlay sa atong pagginawi ang mga magamay nga mga butang kung pwede pa lang naton mapaiway ipaiway na lang natin kaya nga akong sapakon panimo na dong magainit pag ginasimanan mo sa imo kag pagkatapos kung istoryahong ipanugid siya na sa magulang mo in short kung tututong niya si Manong mo gusto mo kamo naman ni Manong mo ang hindi matintindihan ay hindi no kung nangot man ang buot ni Manang mo nga nagkayo si Manong mo sang inyo balay kung ano ang mga diferensya kung kaisa sabay ilang na siya nang amon man na balay ang pasensya lang din ng bigay ti amo na nakinanglan pasalamat kami gan si Manong kabalong magkayo nang salamat din nga ng mga amo lang na bala na mga mamagaan na nga mga istorya na dapat naintindihan niya man si Manong mo siguro kapatuto man lang kayo ang mo no amo gina basta love gang isang isa mo nagka-spoiled na pero hindi man dapat nga ito lirakmon
pabusabatyag lang kung kaisa. Pero hindi ka lang mag-create o hindi ka lang maghimo sang bagay nga makapainit sang sitwasyon. Kay kabudlay kung magdako ang problema. Dong, ang mahambalan ni Tita Wilma, wala sang malain sa tao nga nagapaubo. Wala sang malain sa tao nga nagalikaw sang gamo. Wala sang malain sa tao nga nagapaumod. Kundi, manami bagtagon ang tao nga nagahangop, ang tao nga nagapaubos, kag ang tao nga malitayon. Kagbay kataw hay sa iya kabuhi. Di kung ano na lang dara makita mo nga diferensya. I-reverse, madiskarabla ko na nung mahimo mo. Magsiling sa iman, ano mo niya itong sundaan? Amo na, niya ba? Mag-amo na lang sa'yo. O nang namit na siya, bisan amo lang, napasalamat ako, may ginakaon. May ginakaon ka, ano, mga amo lang na bala. Kaya ang reaksyon sa na either nga nagatungan siya nga mga sigpagid o maghipos na lang. Dong, kabay pa abisan paano, ano? Ang kay Tita We, lang gid as always, hindi kita gusto sa magamo. Hindi kita gusto sa magamo. Kag ang pinakamaayo, yang katawo kay kag maayo nga pagsinalayo kag maayo nga relasyon, magatubo sa sulod sang isa ka pamilya. Kung ang tagsa-tagsa, may pagtuo, kag nagapangamuyo sa mahal nga Diyos. Kaya nga, kung kita may kahadlok sa mahal nga Diyos, dako ang pagsalig natin sa mahal nga Diyos. Ang pagsalig na ina, buot lingon, kung may pagtuka pagsalig, kita may gugma dari sa aton heart. May gugma kita nga mabatsigan. Tukoy sa tagsa kami sa atong pamilya, kag sa atong isig katawo. Ang pagpasensya, importante. Bida mo sila nila nga patience is virtue. Kung mo, na, kalami lang na batsyago niya to. Dong, bisan paano, kung nag-augtas ka kay manan mo, dala siya sa imo pagpangamuyo, permi. Dala siya nga tagaan siya good heart ni Lord. Nga tagaan siya peace of mind ni Lord. Mga good thoughts, mga good vibes, tanan ihatag na mga maayos sa iya para nga magnami man ang iya sini adlaw-adlaw nga tanan tupod sa inyo. So, salamat again. Dudong sang diin tawe. Dudong sang La Carlota, I think. So, La Castiliana. Ano tawe araw? Yes, dudong sang La Carlota. Madamo din sa nga salamat sa pag-share mo. Bisan amula na siya dong. Pero wala ka nag-isahan nun sa amula ng mga sitwasyon. Sa damo pa sa mas mabugat nga problema within the family, relasyon sa mga ilo nga ila na encounter. Pero inatanan ginapangamuyuan, kag ila man ginapangitaan paagi, kung paano manin maayo ang ila pag-inupdanay, kag kung paano mapapawhay ang ila sinitag sa karelasyon. Okay, salamat dito sa iba natong direct ang mga kauturan. Kung kamuman may mga istorya sa kabuhi na hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon o kung problema man sa inyo pag sinalayo dira, kag gusto ninyo pangayuan sa personal na opinion ni Tita We, pwede ninyo mapadala diri. Inagihan ninyo sa sining panahon sa pandemic, yes. Kay damo sa makarelate sina, pwede nyo gid ma-message kay Tita We. Paagi sa pag-send sa inyong mga istorya sa atong sini personal nga Facebook account na Wilma Antofina Sugaton, pangitaon nyo na sa message, send nyo lang gada. Okay, kid. Mapaamo ka na bala. Okay, kid. If not, kung pwede ka mo ka-drop by there sa istasyon sa Action Radio, pwede, kid. Ari lang kami sa 4th floor sa Will Rose Building, Burgos Houston Street, Bacolod City. Pero, ang pinaka-the best subong, amo naman lang yung inyong mga cellphone. Basta may internet connection or data ka mo, pwede ka mo ka-send kay Tito Wilma. Okay? So, itong nila mga palanggang mga tagpalamati nga nag-aupod sa ilaman mga gadgets, sa ila ang mga naka-online. Ara kita sa Facebook of the night, kita Action Radio Bacolod 684. Sa YouTube, di ba? Ara kita of the night man, Action Radio Bacolod, this is my life. Live man kita nga nag-of the night. And sa inyo naman mga ara sa radyo, 680 14 of the night kita sa inyo mga radyo. Kaya relax lang kamo, alerto kamo dugay-dugay. Kay mabunot, gina si Tito We, relax lang pa. Ganyan namin, makahalawat-hawat dala kung sino makabaton sa premyo na 500 pesos ni cash para sa atong sini. Sulit ang papremyo
kay Action Radio Bacolod sa among anniversary. Okay, alas 2:24 na Action Radio Philippine Standard Time. Ato na ni Dr. Pinoy, Morning Capsule. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Kaya na sila ako, nasupot sila. Anyway, sa inyo din ang naka-online, salamat. Kid Sarah Jane Bagasa, salamat. Mayong hapon, Inday Wilmar ko, no. Micaela Gilaran, good afternoon. Happy 52nd anniversary Action Radio. Yes, what's live from Jeddah? Okay, good morning sa inyo din sa Jeddah. Kay Mary Jo Olivar, happy 52nd anniversary. More power Action Radio. Thank you, Kid. Ana Sinoro, mayong hapon Action Tito Wilma. Thanks, Gid Ana. Kag, yes, kay Elneo, Gawan Perez, good afternoon man ko no. Ani Asuncion Bayawa Saban, Tita Wet, mayong hapon. Pa-shout out gali kay Papa Julie, kag kay Mama ko Feli, Daday, kag Tata, adlaw-adlaw, gina sila kapamati sa programa mo. Wow. God bless you to keep safe always. Thank you, good Annie. Okay. Arjun Reyes, nag-greet sa anniversary namon diri sa Action Radio. Thank you, kid. Kay Gemma Amar Morales. Thank you, man. Kag magluwasin na kay Rhea May Salboda Ladio. Oh, thank you, man. Mayong hapon, man. Rowena Inopre, good PM. Mary Grace Eugenio Fermin, hello ma'am, good afternoon, good PM, tawe ko no. Inday Connie Laparan, hatam yaw ko lang family Laparan, kag happy anniversary ARB, salamat sa Action Radio, taga Pandanon.
DSB. Stay safe and God bless. Amifel Armando, good afternoon, Action. Yes, Maria Corazon Gumban, good afternoon. Okay. Lilia Manseba, salamat man, mayong hapon man sa imo. Francisco Guangco, ngayong hapon man ko, no? Kamusta ikaw? Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon, Tito Welms sa imo man. Maricel Escultor. Yes, mayong hapon man, ma'am. Noane or Noami Jimenez, happy second anniversary ARB. Thank you. Rose Salvacion, good afternoon man sa imo. Kay Lynn Alpas, home you undang. Salamat mayong hapon, Gid. Love. Tuto Dennis, thank you, Gid. Inday Lani Heromiano, mayong hapon tawe. Nagapamati ako programa mo. Kamusta ka mo dira, Ma'am Lani, sa pihak ng Islam? Ami Rivera, good noon, Tito. Yes, Ma'am Ami, kamusta man sa imo? Maayong hapon, Annalyn De Rosa. Gloria Espinosa, Estoris Abalahon. Good afternoon to Wilma. God bless and stay safe. Ma'am, thank you so much. Mars TZ Armonio. Maayong hapon, Tita Wilma, Pag-Wit Family Armonio. Papa Titong, Mama Malia, keg sa mga utod ko. Love you. Love you all from Tata Armonio. Okay, yes, Hil Javier, mayong hapon, Tita Wilma. Chinky Dialagdon, mayong hapon, Tita Weka, kay Mr. B-Boy Villasor Vanessa and Doc Matt Mayon, Noel Amar, Alex Montesa, Malili Oligo, ara na sila tanan. Michael June, Season, all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Kag sa tanan nga mga taga, Country Homes Phase 1 and Phase 2. Watching here sa USA. Okay, thank you so much, Ma'am. And good morning dira sa inyo. I think, di ba? Jen Bayhon, may hapon, Tita Wilma, watching from Hong Kong. Keep safe, my dear. No? Raquel Villafuerte Martinez, ga-monitor lang kami diri sa Barangay Alangilan, sa may purok sa East, sa Tasoy's Farm. Salamat, Gidinday Raquel. Thank you, kid. Kyra Barcenas Pasibog, Girly Pasibog, Bacolod City. Okay. Wait man sa happy anniversary. Monitor lang ko sa FB Live diri sa Smart Handumanan while on duty. Happy anniversary, Action Radio Bacolod. Arjun Reyes, thank you, kid. Kay Iron Lumugdang, happy anniversary, IRB. God bless. Gina Bravo. Bravo, kid. Patrick Makalipsay, ari ako, pamati sa relocation sa Puroksan. Sakta na. Receive La Carlota always. Okay. Delia Liave. Kay Kath Noel Pabalan. Okay, hasta lang danay ha. Kath, relax lang kamo dira kasi sa ibang nga greetings. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Dugay. Okay? Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
antes kita maghatag sa aton sini impormasyon sa karon nga hapon para sa aton FYI segment alas 2:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Alerto, mabunot kami sa aton sini winner para sa aton top anniversary sa Action Radio Bacolod. Bantay! Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Action Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Okay? So, ara na, gina-dial ma kung ara na sa atong linya. Ade? Hello? Okay? Aha. Sino ayhan ang maswerte sa karon iya nga hapon? Nagaring bantayi ang inyo sa cellphone dira alerto. Kaya ginatawagan namon kamo. Nagaring ang cellphone pero wala ni mo nasabat. Abi, nag-try na kami kaduha. First and second try. Wala mo na pudyot ba sinapiyungan kada samtang nagatunog ang imo radyo? Are, nagbunot liwat. Tawgan naton, tawgi, sa aton text. Tawgan, okay. Nano, alerto ka mo ang inyo cellphone, ang inyo radyo, sa kinahanglan masabat ninyo kita sa sininga hapon para makabaton ka mo sa 500 pesos nga cash. Kinahanglan gid. Okay. So, wait and wait lang kita. Tapos mo lang na pamangkot ni Tita Wilma. Ano tawi pamangkot mo? Relax ikaw nga dahaw. Relax lang. Pamangkot na lang. Basta ganda ng imo radio. Kagupon mo si Tita Wilma sa bunga hapon. Makabaton ka na 500 pesos. Makuha kami. Okay. Kaginang. Kung sino sa inyo magkabaton sa ito 500 pesos nga cash. Tapos malay na kung masiling sa congratulations gani karon si ara na, no? Masabat mong pamangkot ni Tita Wilma, okay na. So nagsabat na sa ara sa atong linya. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Wow! Ayong hapon. Oo. Sino ni palihog? Si Demosthenes. Erasmo. Si Demosthenes Erasmo. Pila ng aton? Pila ng edad naton, sir? Nang 62 ang lutukan ko kay pagkuhan ko, pag-submit ko, wala ko kuhan. Try ko ka birthday. Oo. Pinag-62 ka na. Sige na siya. Binilig ka happy birthday sa imo. Pinag-62 ka na. Okay, sir. 62 akong pamatian. Pindo 26 naman lang ang atong edad. Tamo ka na bala. Kanina nakakadlaw, no? Okay. Inang nag-aanda radyo mo da, no? Oo. Anong ginapamatian mo da, subong? Kaya ang programa mo kung hapon? Anong programa ko man? Sino po, how? Si Tita... Si Tita We. Si Tita We. Okay. So, silingan kapamati kagid. Kapamati kagid kay Tita We kada hapon. So, of the night kita. So, pagkuhan, gaya bati mo ko daw sang drama nga balaan. Kapamati kapagid sang dakbalaan. Ano po yung mga programa, hindi na pamatian pagid isaw. But anyway, sa imo,
Kung gabi sa pan, kay Eric Magbanwa, nga kan? Section Night Patrol. Action ay patrol kay Gagordia kami mo. Sige. Ay, gagwardya ka mo, galibot kong gabi. Oo. Okay, congratulations na sa imo, na? Congratulations sa imo, Demosthenes Erasmo. Ikaw ang atong siniwinner sa hulat ka lang da, ha? Buwas makuha mo na rin yung premyo kay titawgan ka lang. Tapos pwede mo na naman matik up sa remittance center dira sa inyo. Wapag kasi mamailan kagali, no? Oo, ma'am. Sige, sir, kapag libot niyo kung... Gatiin kami galing sa buong, oo. Oo, kung magwa ganyi, kinanglan, maghalong gid, ha? Mas ma'am. Halong gid, ha? Sige, congratulations, Siliwat, and God bless, sir. Thank you, gid. Thank you sa Action Radio. Okay, salamat, gid. Yeah. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Kalimat congratulations sa aton winner from Himamaylan. Wow. Ara sa Himamaylan, wag kita nagsalama. Lipay gidya kung makabaton ikaw 500 pesos nga cash, no? Salamat man sa padayon ninyo nga pagpamati kay pagsuporta sa Action Radio, especially sa mga taga Himamaylan dira. Mayong hapon kinang alert muna kinanglan alert hindi mapaktan kung pabunutan itaweng inyong ngalan ka matawgan kang kasabtak mo dayon kinubon sa wala kasabat puro na pinyungan. Well, anyway, thank you so much, Demosthenes Erasmo, 62 years old. Ano na tawa? Alas 2:42, Action Radio, Philippine Standard Time. Pangaton sining FYI, paano na lang anin naton to, iwas na lang kasi mga horoscope ako mo na horoscope ako karon hindi ko matapos ang horoscope mag-message naman kamo sa akon lain ninyo buot nga wala kong ginbasa. Okay, para sa aton horoscope karon nga adlaw. Karon nga adlaw Miyerkules, Tito Wilma, di ba? Miyerkules, Agosto 4, tuig 2021. Bantay ninyong inyo tag sa zodiac sign. Una-una to ng zodiac sign nga Leo. Sa inyo mga Leo, ang mga Leo na tao Hulyo 23, Tugtog Agosto 22, Leo, sunod sa imo horoscope, halungan mo gid ang imo lawas. Na importante gini sa atong tanan, di ba? Halungan gid ang imo lawas, hindi ikaw magpa-stress. Magpakabakod ikaw. Masuwerte mo nga numero 48, 11, 22, 32. Lilac pink is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tugtog September 23. Virgo, sino naman sa imong horoscope, maghalong lang ikaw sa mga tao na mahingalipon. O kung mga tao na mga manog, hindi ka din magsalig dayon. Magpaninguha ka, Virgo, para makatulutibawas ka sa imo kabudlayan subong. Nagsuwati mo naman yung mga numero 5, 23, 13, 51. Electric blue is your lucky color. Yes, sa mga Libra. Ang mga Libra na tao September 24, tugtog October 23. Wow, puwerte ang imong horoscope karon nga adlaw Libra. Ang imo energy karon nga adlaw, puwerte ka baskog. Mabaskog ang imo energy karon nga adlaw kag ang imo ginahandom o ang imo wish may palatandaan nga mahatagan katumanan. Amo na basta maayo ikaw nga tawo, di ba? Basta maayo ikaw nga tawo, tingin naggrasyan kay gitsang Ginoo. Dugani lang ang imo pagpaninguha. Masuwati mo man nga mga numero Libra 21, 37, 44, 5. Sa rest, yellow is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio na tao October 24, tugtog Nobyembre 22.
Ang imo bala permi nga mabatyagan nga inang panagupnop. Panagupnop may ara ka bala nga may mabatyagan na among niyem. Oy, mangin matuod ina. Ang pet nimo nga mabatyagan, magamatuod ina. Kag ari pagyed. Mas i-prefer mo, mas nga nami bilang himuon mo nga mangin mamad-an ang balatsyagon mo sa sitwasyon nga ginaangkon mo subong. Pero may problema ito nga mabugat Scorpio. No? Kaya mo na, kinanglan lang din magpakatawhay ka. No? Katawhay, tapos kung daw medyo mabulubudlay, relax gamay para makasuha buwelo, Scorpio. Masuwati mo nga mga numero 23, 21, 14, tag 38. Amethyst violet is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Sagittarius, ang imong horoscope. Ang matuod-tuod ko nung adventure, mapusing palad, or ano man yung activity mo, ano mo nila matuod-tuod, mahatagan ina sa kamatuuran, maabot gid ina. No? Kung ano man ang imo ginaplano. No? Isa pa gid Sagittarius sa imo horoscope, halong ka sa imo mga ginakaon karon nga adlaw. Okay, good man. Pasuwati mo naman nga mga numero, 8, 25, 12, 30, tag 45. Jade green is your lucky color. Sa mga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, Tutubi, Enero 19. Capricorn, mabatsagan mo subong ang kaayuhan sa kabuhi mo, nga gusto mo, may ara ka bala gusto nga maayo para sa imo kaugalingon, ginatinguhaan mo gid, ma-achieve mo ina. Dugani lang ang imo pasensya kag pagsakripisyo. Inaya sa imo horoscope. Masuwati mo naman yung mga numero 22, 13, 45, tag 28. Cobalt blue is your lucky color. Ina ang una nga bahin sa itong pagbasa ng inyong mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw. Relax ng Action Radio Philippine Standard Time alas 2:48. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pasibalo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw na ginapamati ang namon. Okay, dugang nato ni greetings. Anay, dira kay kahulat na sila, no? Ang malabutan lang ni Tito We, ha? Paki-greet Kath Luel, Pabalan, Stella May, Ayalin, Hersa Balino, Kenneth Ray Alejo watching here at San Enrique Negros Occidental. God bless po, Tito Wilma. Yes, mayong hapon lang sa inyo. Happy 52nd anniversary Action Radio man ko, no? In the Virtual Pinda, Tita Wilma, good PM Action Tita We, gapamatigid kami diri gihapon sa may Selen Homes, Tita upod sa akon mga apo. Si Neil kag si Russell May, gahulat gid sila sa horoscope ni mo, Tita We. Stay safe and God bless you always. Salamat gid, Ma'am Virgie. Miss Margie Haniva, We, pakigwit kay Roberto Obet, Santo Domingo, happy birthday. Thanks, gid. Stay safe, We. Thanks, gid, Marge. Yes, kay Obet, Roberto Santo Domingo, happy birthday sa imo. Yes, halin sa imo mga kapamilya sa Barangay Bata, sa Amon. Of course, salamat gid. Jing Kirial Lagdon, yes, gagwit siya sa happy 52nd anniversary sa Action Radio. God bless and stay safe man ko no everyone. Thank you so much. Verlin Deloro,
Mayong hapon. Yang. Greetings watching from San Dionisio. San Dionisio is Granada mo, no? Okay. Happy 52nd anniversary ARB. Pag-greet please sa V. Kauntoy Elementary School Teaching Force headed by Ma'am Alegria M. Portal. Thank you very much, Tito Wilma. Gloria Espinosa, Stories Abalahon. Thank you, man. Hello, Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Good afternoon, man sa imo, Ma'am. Stay safe always. God bless us all and more power to ARB at 52. Thank you so much, Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Okay, happy 52nd anniversary ARB. Pakigreet ko sa taga Carulan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Especially si Papa Binoy Lindayaw kag Mama Nini. Okay, salamat mayong hapon man dira. Kaga gali now dira sa Kamingawan, Kabangkalan mayong hapon man sa Pamilya Plus. Kanana Evelyn, dati Juanito, kamusta lang dira sa inyo? Nelita Venyas Moya, salamat kid. Kag kay Maylene Flores Tulog. Salamat man. Riza Gay. Kay Ma'am Vanessa M. Mayo. Silini Ma'am Vanessa. Good early AM, Tito Well. Time check is 1:43 sang kaagahon here in Rochester, Minnesota, USA. Ma'am, thank you so much. Good afternoon. Okay. Ramia Dantes Hino, thank you so much. So sa nalabutan lang naton, pasensya na sa hindi naton malabutan, ha? Thank you, get and relax ka mo da. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Magkolon kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat
balance matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 2:55, padayon kita, no? Padayon kita sa pagbasa sa mga nabilin natin ng mga zodiac sign para man sa iton horoscope karon nga adlaw. Pero happy birthday gali ay sa tanan nga mga celebrator today, August 4, happy birthday. Happy birthday. Dira sa may barangay Panakyaw, Isabela. Happy birthday kay Victoria Amamio. Victoria Amamio, happy birthday. Dira sa barangay Panakyaw. Nanay mo ni? Yes. Mayong hapon lang da sa inyo, tanan. Kay Nanay Dayin, dira, na Mami Diana Consolation, mayong hapon lang tawe, ang imura. So, ang imo anay horoscope sa pusa ay, kadto kita sa zodiac sign nga Aquarius, ang mga Aquarius in Erubing, katugtog Febrero 18, Aquarius mag-pray ka, na? Kay ang pagpangamuyo mo, amo ina ang makahatag sa imo sang kusog sa pag-atubang sang imo problema. Di ba? Maswati mo naman yung mga numero 5, Justice 7, 28, 30. Turmeric yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ay mga Pisces na tao Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Kung gusto mo nga mauntat na ang mga reklamador para sa imo, ay yung sila na kamangputa ko na nang ilareklamo kag pamasarangan mo ihatag. Kinanglan tuon ka man sa pagtanaw sa ginatawag nga utang nga kabalaslan Pisces. Maswati mo naman yung mga numero 7, 25, 11, kag 43. Flying red is your lucky color. Aries, ang mga Aries na tao Marso 23, Tugtog, Abril, Justin 9. Ang mga Aries naman, mag-wish ka mo na maayo ang inyo balatsagon. Mag-wish ka mo na maayo ang inyo balatsagon para nami ang inyo nami ang resulta sang inyo sinigi na pangayo. Na mag-enjoy man ikaw upod sa imo mga palangga sa kabuhi. Mga maswerte mo nga mga numero, Aries, 23, 52, 11, kag 41. Carrot orange is your last color. Ang mga Taurus naman. Ang mga Taurus, amo ini mga natao, Abril 20 to Mayo 20. I-enjoy mo ang imo health condition kay nami, gina ang epekto. I-enjoy mo na siya kay amo ina makapaayo para sa imo. Pray and pray, feeling sa imo horoscope, pray and be positive. Masuwati mo naman yung mga numero 25, 9, 15, kag 33. Purple is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, ang mga pattern sang imo kadalagan ang sa ginaplano mo o sa trabaho mo, proyekto mo, whatever negosyo man, ara sa imo balatsagon. Ano ina ang mga pattern for success? Wow, Gemini. Kagdugangan mo pagkid ang imo pagpasensya sa mga nagapanggarit-garit buto ng panggarit-garit o nagapang-iritar sa imo dira. Maswati mo naman yung mga numero sa 8, 15, 11, 35, kag 23. Dollar green is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hunyo 22, tanan nga na-experiensyahan mo para sa imo unique nga hitabo. Tanan nga na-experiensyahan mo para sa imo unique na. Ari pagidho, no, sa imo horoscope, hibaluon mo kung di naghalin inang imo pagpanagupnop. Pagpanagupnop sa ano, tawi namang hitabo. Ano na ba siya mo daaw, pati sa ano haw. Kung ano ang panagupnop mo, hinahanglan sundon mo. Cancer, maswati mo naman yung mga numero sa Ace 13, 52, kag 41. Fuchsia pink is your lucky color.
So, nabatian natin tag sa kazong, time para man sa itong tag sa horoscope, para karoon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 4, tuig 2021. Action Radio Philippine Standard Time in Ponte Express, ang ating ay 3 o'clock praise. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo of Dininyo si Tito Wilma para sa Orasyo Enterata batok sa COVID-19. Orasyo Enterata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid sa mga palanggan naton mga tagpalamati sa inyo padayon mga pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa nga atong Surplus Prayer kagurasa ang tarata tagsaya kahapon. Dira sa barangay Pinagingpinan, Kabangkalan City, Maylin, Flores Solog, mayong hapon na kaya hindi ho malumina, ara sila. Si Toto Alex Montesa, pasensya na kay wala si Tita Wes ang panahon na. Jelly Ann Pagunsan, okay, salamat gid sa inyo kay Ruchel Fulgencio Susana, pasensya sa wala naton sini malabutan. Apan si Tito Wilma magapaalam na sa ating pagpangalagad karon nga hapon diri sa palatuntunan. This is my life. Ang ito na Bible verse for today nga ibilin sa inyo halin sa Proverbs chapter 27 verse 12. The prudent see danger and take refuge, but the sinful keep going and pay the penalty. Padamag niya salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Buwas na naman. Standby na sa matawag nga drama, mensahe sang panhigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.